Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo baghaw. May nilang ang tula at
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Radio Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya maging inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilla sang Daughters of St. Paul, kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan. Si Father Francis Perez sa liwat, ang inyo abyan, kag-alagad sa kahanginan, nagatamyaw sa inyong tanan sa maayo nga pagpamati. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Judas, ang Apostoles. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginpakilala sa amon ang imo ngalan, paagi sa pagwali sang imong apostoles, paagi sa mga pag-ampo ni San Judas, itugot nga ang imo simbahan, magpadayon sa pagtubo, agud nga magdugang ang mga nagatuo sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Judas, Apostoles. Ang apostol nga si San Judas, nga kinalain kay Judas Iscariote, tungod ang iapelyedo Tadeo, ang oto de Santiago, ang manunulat sang sulat ni Judas. Siya ang ginatawag nga Tadeo. Ginatawag siya nga Tadeo ni San Lucas kag subong man sa binuhatan sa mga apostoles. Si San Mateo kag San Marcos nagtawag sa iya nga Tadeo. Wala man siya ginasambit ang iyang ngalan sa mga ebanghelyo. Luwas lamang ko na mga apostoles ginasambit. Ginasiring sa mga scholars, hindi siya ang nagsulat sang sulat ni Judas, kag hindi man siya si Judas Iscariote. Suno man sa tradisyon ni San Judas, nagbantala kag nagpalapnag sa ebanghelyo sa Judea, Samaria, Idumea, Syria, Mesopotamia, kag Libya. Kag natawas siya sa Paniyas sa banwa sang Galilea, nga sang ulihi, gintukod liwat sa mga Romanhon, kag ginhingalanan nga Cesarea Filipo. Ginapatihan man nga nag-anto si San Judas sa iya pagkamartir sang tuig 65 Anyo Domini sa Beirut, sa probinsya sang Roma nga Syria, upod kay Apostol Simon nga patriota.
Ginapadunggan ang duha ka mga santos nga si San Simon kag San Judas, indi Iscariote, nga naging kabahin sang 12 ka mga apostoles, kag mga nauna nga mga sumulunod ni Kristo. Si Judas ginatawag nga Tadeo, kag ang Ginoo nagpili sining balaan nga mga tawo. Si San Simon kag San Judas, tungod sa ila matuod nga paghigugma, kag ginatagan niya sila sang himaya nga dayon. Paagi sa pagwali sang imo mga apostoles nga si San Simon kag San Judas, ang simbahan nagapadayon sa pagtubo, agod nga magdugang ang mga nagatuo sa Dios, kag magahigugma sa iya sa walay katapusan. Ang kapistahan sining duha ka mga apostoles nga si San Simon kag San Judas, Oktubre 28. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Judas, kag aton siya updan paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Karon nga adlaw, aton nga tun-an ang kabuhi sang ginatawag naton nga image carrier. Kaysa iya nga dughan nagakabit ang dagway sang aton Ginoo. Patron sang hopeless causes kag desperate cases. Forgotten causes, patron sa mga hospital workers, sang mga hospital, sang mga impossible, kag sa mga lost causes o kunagkaladula. Siya, wala sing liwan, kundi si Saint Jude Tadeos. Masaming nga ginabansagan nga ang mga laon dapat magdebosyon sa kay San Judas Tadeos agud makakita sang nobyo. Mga laon, are you listening? Si San Judas Tadeo. Utod ni Santiago nga lanubo, kag siya ang nagpamangkot sa aton Ginoo sang yara sila nagapanihapon. Siling niya, nga ipahayag mo ang imo kaugalingon sa amon kag indi sa kalibutan. Si Jesus nagsabat, ang nagahigugma sa akon, nagatuman sang akon pulong, kag ang akon amay, nagahigugma sa iya. Magakadto kami sa iya, pakadto kami sa iya nga puluyan, kag subong man, ihatag niya ang puluyan para sa nagatuman ka nagapamati sa iya. Siya man ang nagsulat para sa Universal Church o kon sa aton simbahan. Sa Biblia, ginatawag ini, The Letter of Jude, ang pinakalipot nga libro sa Biblia. Kaginsiling, napatay siya sa Persya. Mga utod, sa mga pinili kagintawag sang Ginoo, palangga sang Dios nga Amay, kag sang iya bugto nga anak, si Jesucristo. Ang masiling ko, kabay nga ang kaluoy, paghidait, kag paghigugma sang Ginoong Jesucristo, magapabilin sa aton tanan, ilabi na gid sa aton nga pagpamalandong sang kabuhi sang aton nga mga santos. Communion of the Saints, ang aton nga pagpakig-upod sa mga santos. Nagakahulugan sang aton nga pagpakig-upod sa mga suod nga abyan kag karnal nga mga santos sa ginharian sang langit. Sila nag-angkon sang kapupunan sang kalipay sa langit, bangod sang ila nga katutom kag pagpangabuhi sang pulong sang Dios. Si Jesus nagsiling, My mother, my brothers, are those who hear the words of God and act on it. Isa diri amo si San Judas Tadeo. Si San Judas Tadeo, tampad nga sumulunod ni Kristo, paryente kag apostol ni Kristo. Ginatawag man siya nga image carrier ni Kristo, bangod ulo anggid ang ila hitsura. Amo ina nga makita ninyo nga sa iyang dugan may nagakabit nga laragway ni Kristo, utod ni Santiago de Les Ocon Lanubo. Kag si San Simeon, whom he assisted in his election as bishop sa Jerusalem sang tuig 62. Si San Judas Tadeo nagwali sang maayong balita sa nagkalain-lain nga mga lugar, sa Judea, sa Samaria, sa Idumea, sa Syria, sa Mesopotamia, tubtob sa Libya, kag nagsulat si San Judas Tadeo sang epistola sa mga simbahan sa sidlangan, partikularmente sa mga nakonvertir nga mga Hudiyo. Magluwas sa iya ngalan sa mga listahan sa mga apostoles, si Saint Jude o kon si San Judas Tadeos, na quoted only one. Ini
makita sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 14, versikulo 22. Sang katapusan nga panihapon, nagpamangkot siya sa aton Ginoo, Lord, why is it that you will manifest yourself to us? Nga ginapahayag mo ang imo kaugalingon sa amon, hindi sa kalibutan. Ini ang akon introduction sa inyo kag ina. Ang ini nga pamangkot, amo ang nag-ibok sang answer sang aton Ginoong Hesukristo sang siya nagsiling. Siya nga nagahigugma sa akon, will keep my words, kag ang akon amay nagahigugma sa iya, kag dalhon namon siya sa amon balay para sa iya. He who does not love me, siya nga waay nagahigugma sa akon, waay man nagahigugma sa akon nga mga ginaubra kag ginawali sa mga tao. Kay ang mga pulong nga yara sa iya, wala nagahalin sa akon, kag sa akon amay, kundi sa iya lamang. Kay ako, ginpadala sang akon amay. Si San Judas Tadeo, amo ang tagsulat o kun author sang pinakamalipot nga libro sa bug-os nga testamento, bag-o nga testamento, New Testament o kun bag-o nga katipan. Ang letter of St. Jude, 25 lang ka bersikulo, ini nagapahanumdum sa aton tanan na hanungod sang ginatawag naton danger, kadelikado sa mga false prophets o kon mga propeta nga mga manugpatalang, nga amo ang naga-divide o kon naga-divider sang simbahan, kag nagapatalang sang madamo kag sang iban. Magluwas sini, si San Judas Tadeo, bantog nga patron sa mga ginatawag hopeless causes kag desperate cases. Mga kaso nga halos nalipatan na kag sang mga hospital workers, sang mga imposible, kag sang mga nadulaan sa mga lost causes. Ginpahayag kag lubos nga ginpamatud-an ni San Judas Tadeo ang iya katampad kay Jesus sang yari pa siya sa duta nagakabuhi. He gave his life for the sake of the gospel, hasta sa iya kamatayon. Martyrdom, bangod sang santos nga ebanghelyo. Kaupod sa kay San Simon Silotis, ginpatay sila nga dua, paagi sa paglaslas sang ila nga mga puwak, kag paglagari sang ila lawas, tubtob sila napatay. Kag ang ila ka piyestahan, ginahiwat sa tagsa ka Oktobre 28. Ini natabo sa Persya. Mga kauturan, ari ang isa kabahin sang sulat ni San Judas Tadeo. Ya ini nga ginsulat sa Jude chapter 1 verse 21. Siling niya, tipigi ang inyong kaugalingon sa paghigugma sa Dios. Samtang nagapaabot kamo sang kaluoy ni Hesukristo nga aton Ginoo, nga nagadala sa kabuhi nga wala sing katapusan. San Judas Tadeo. Mga kauturan, amo ini ang iya kabuhi. Amo ini kabuhi sa mga santos, apostol, nga nangin tampad sa aton Ginoo tubtob sa ila kamatayon. Sa liwat, si Father Francis Perez, ang inyo abiyan sa kahanginan, nagapasalamat sa inyo, ka nagatamyaw sa inyo liwat sang maayo gid nga pagpamati, tubtob sa aton liwat, madason nga pagkitanay. May God bless us. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Judas Apostoles. Ang Ginoo nagpili sining balaan nga tawo tungod sang ila matuod nga pagigugma kag ginhatagan niya sila sang himaya nga dayon. Si San Judas nga anak ni Santiago gindumdum suno sa tradisyon nga pareho sa persona nga ginahingalanan nga Judas, ang utod ni Santiago, ang manunulat sang sulat ni Judas. Si Judas nga Tadeo kag indi Iscariote ginapatihan nga nagbulig ini sa mga wala na sang paglaom o kun patron sang walay paglaom sa kabuhi tungod sang kapaslawan kag kapiutan sang ila pagkabuhi. Ginhalad ang bugos nga kabuhi para sa iya ginharian agud mapaabot ang maayong balita sa bugos nga katawhan
sa bugos nga kalibutan. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sang aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cell phone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon gid nga pagpamati mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo kag maayong adlaw sa inyo tanan. Ilabi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati kag followers sining aton programa. Yari na kita sa ika-31 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon kag aton man karon ginasaulog ang Prison Awareness Sunday. Kung sa diin sa sining adlaw ginadumdum naton ang mga yara sa prisuhan agud iupod man sa aton mga pag-ampo. Kag sila nagakinanglan man sa mga basic needs kag pwede gid kita makapaambit sa ila sini. Pagi sa sining okasyon, aton ginapabutyag sa ila nga aton gid sila ginadumdum bilang aton mga utod dira kay Kristo. Sa iban nga mga dioceses kag parokya, ang second kolekta sa misa ginahatag sa mga preso nga nasakupan sang ila teritoryo. Kabay nga magpakigbahin kita sa sini nga hilikuton sang aton simbahan kag magdumduman sa aton mga utod nga yara sa sulod sang selda. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati dire sa Diocese sang Bacolod, sa mga parokya nga sakop sang Diocese sang Kabangkalan, San Carlos kag sa bugos nga Negros Occidental kag Oriental, dira man sa Cadiz kag Sagay, sa Iloilo kag Guimaras, sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, subong man dira sa Rojas City kag Capiz, Kalibo kag Aklan kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intensyon pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Hindi ako pagpabayi o Ginoo, hindi ka magpalayo sa akon o akon Dios. Dali ka sa pagbulig sa akon Ginoo kag akon manluluwas. Mga muyo kita. Ugamhanan kag maluluyon nga Dios tungod sang imo amaynon nga paghigugma, imo ginhimo nga takos kag nahamutan ang pag-alagad sang imo mga tumuluo. Luwasa kami sa tanan nga mga kasablagan, agud malambot namon ang mga kaayuhan nga imo ginasaad sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo,
Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 19, versikulo 1, tubtob 10. Sadto nga panahon si Jesus nagsunod sa banwa sang Jericho, kag nag-agi man lang siya didto. May pangulo sa manugsukot sang buhis didto nga manggaranon, nga ginahingalanan kay Zaccheo. Nagtinguha siya sa pagtanaw kung sino si Jesus. O galing hindi siya makakita, tungod sang madamo nga mga tawo, kay putot siya. Gani nagdalagan siya una sa mga tawo, kag nagsaka sa kahoy nga si Komoro, agud nga makakita siya kay Jesus, nga mag-aagi sa sadto nga dalan. Sang pag-abot ni Jesus sa sadto nga duog, nagtangla siya kag nagsiling, Zaccheo, panaog sing dali-dali, kay madayon ako sa imo balay karon nga adlaw. Nagpanaog si Zaccheo sing dali-dali, kag ginbato niya sa Jesus sa dako nga kalipay. Ang tanan nga mga tawo nakakita sini nga nagkulumuron. Ini nga tawo nagdayon sa balay sang isa ka makasasala. Si Zaccheo nagtindog kag nagsiling sa Ginoo, karon manunodlo, ihatag ko sa mga imol ang katunga sang akon pagkabutang, kag kung may gindayaan ako, bayaran ko siya sang 4 kapilo. Si Jesus nagsiling sa iya, ang kaluwasan nag-abot sa siling panimalay karon nga adlaw, kay inis siya kaliwat man ni Abraham, kay ang anak sang tawo nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang nadula. Agud aton nga mahangpan sing lubos ang mensahe sa aton ebanghelyo sa sini nga Domingo, aton pamatian kag updan si Reverend Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. La Salle, Bacolod City, sa iya pagpaambit sa aton sang i-exegesis kag reflection sa ebanghelyo nga wala lang naton dugay na batian. Maayong adlaw, Father Jerivel. Mayong aga, Sister Niniak, mayong aga mga utod ko dira sa atong Ginoong Kristo. Yari na kita subong sa 31 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon. Let us now try to learn and reflect our readings today. Our first reading was taken from the Book of Wisdom, chapter 11, verses 23 to chapter 12, verse 2. Ang ato na unang balasahon, nagapahayag sang rason sang makasiling kita unjustified patience of God. And these are the reasons. Number 1, God is patient because He is almighty. He is strong. He is aware sa iyang kusog. Gani wala sa nagawori nga maperdigid siya. So ang pagpa-patience ng Diyos, butan natin sa isa ka analogy, palapas wala sang maestra nga nagatudlo sa mga estudyante, biska nagakasala, kisa wrong ang paghangob sa mga kabataan, sa gihapon ang pasensya sang maestra, ara mang gihapon. Kaya para sa iya, mahibal ang ginawa sa mga estudyante sa ulihi. So, ang maturity passes through mistakes. So, manang panimos ang atong nga Diyos. Nga kusog siya, kabalo siya, nga matuman gid na in a proper time. Ikaduwang rason, God overlooks people's sin so that they can repent. Siya na init sa sala, kag nagapalangga sa makasala. So, taging kita sa oportunidad, wala sa nagakondem sa aton, nga madulaan kita sang paglaom. But rather, ginatagi kita sang kahigayunan nga magbago kita. Ikatatlo nga rason, God loves everything that exists and He loves life. Siya nagatag sang kabuhi, so siya man ang nagasuporta sini. He never condemned, but always nagahatag sa iyang grasya sa aton. Para sa blas ng isa kananay, biska na pong pagpakasala sa bata, ang bata, mas yung masasagapon nga, palangga ako ina, kay may kaayuhan ina nga bata. So para sa atong nga Diyos, ang kita sina, nakasala man kita, but God constantly sees the inner goodness that we have as a person, that we are capable of changing. Biskan pa ang ibang nga tao, nagakondinar sa aton. And last reason is that He wanted us to learn from our mistakes, misfortunes, and suffering. So, hindi niya nga pasing kaduwala lang rason ina. It has reasons why God allow such things to happen. So, they are not punishments, but rather, medicine sa aton. Kaya the more kita nga i-injikan sina, the more makita nga nag-grow. The more makita nag-learn, the more makita nga nag-mature sa aton nga pagtuo. This is our first reading of today. And our second reading today was taken from the second letter of St. Paul to the Thessalonians. Kasilingitan Thessalonica, it is part of Macedonia. Ang letter ng ini, ginsulat sa Pablo, mamuling siling nilang pinaka-early nga writing or letter ni St. Paul.
written in the year 50 AD circa. Kag natuman ni tabo ini sang second journey of St. Paul. So makauturan, ang problema sa aton nga kadwa nga balasahon, ginasaysay nga mga taga-Thessalonica were having a very difficult time. Ano ina siya? They are being abused and insulted. And the most is, ang masikado kalala, gigang ginabother sa mga taga-Thessalonica is that nga damo sang mga utod nila nga nag-claim nga mga visionaries so claim that the end of the world is imminent. Nga lapit tigig kayo. Muni ang ginaklamor nila. Ganit si Pablo to address this problem is telling them, number 1, to be on guard, not to let themselves be deceived by these fanatics. So mo na ginhambal niya nga maging firm sa pagtuluhan kanila kayo magapati ka magasandig sa Dios naton. So mo man sa ato nga panahon, di ba la? When times turn difficult, we have dreamers, visionaries, kag-others pang mga nagpakot. They are people who want to skirt and evade the difficulties of life. But is not the point. But rather is, tubangon naton nga may kaisog kag may pagdangop sa Dios. If the end of the world will come. Importante is at preparado kita, nakahakos kita sa gugmas ng Dios, nakakapot kita sa iyang mga pagtulunan, kag ginabato naton siya bilang aton nga manuluwas, our Lord and Savior. That is our second reading today. And our gospel today was taken from the Gospel of St. Luke. It talks about Zacchaeus, the tax collector. Para mahangpan natin ini makuturan, this beautiful text or pericope of Zacchaeus, ay may background ini. In the time of Jesus Christ, sa mga tao normally had a meal once a day, specifically sa gabi. So because of this chronic hunger nga na-experience ng mga tao, they imagined, ang mga Hudyo, they imagined the kingdom of God as a never-ending meal where all would have their fill. Again, prophesy ni Prophet Isaiah, chapter 25, verse 6. Yahweh Sabaoth is preparing a banquet of rich food, a banquet of fine wines, of succulent food, of well-strained wines. Ang mga ginambali Prophet Isaiah, di sino makapartisipar sina, makipag-ambit sina nga bangkete. Para sa mga Hudyo, mga upright, that is why, grabing ilang pagka-faithful sa layino, grabing ilang pagpahamuot sa Ginoo pangin sa mga rite of purification, nga mangintinlo sila. Diregin ko tsakto inasang Ginoong konsepto. Tuod gid man giresos, it is just like a banquet, no? Pero sino gid mga kaya makaupod sina, tanan kita, not the selected ones, but all of us are saved by God. So, importante. Ikadwa nga background sin is that it is part and parcel of the category of see and not see attitude. So, prior sin pagayos ng bulag, di ba la? We can find in Luke chapter 18. So, amo ining kaungdan sa aton nga Ebanghelyo subong. Amo nang duwa ka background about the banquet, at the same time, seeing and not seeing. So, we have characters sa atong Ebanghelyo. So, una gid si Zacchaeus. Zacchaeus, Greek term Zakkai. God has remembered. Others say, nga nagasiling sila nga Zacchaeus means clean. He wanted to see Jesus. Pero sinobla Zacchaeus, isa ka publikan. Di ka ba naman kita sang term nga publikan, ita sa negative connotation. Makawatan, kag siya mismo senior tax collector. So, leader of the impure. So, diri, grabe ang pagkulina sang mga tao sa iya. Tungkol mismo nga boss pa sa siyang mga impure. So, kag iyang height, short siya. But it should not be taken literally. Nga agin characterize nga short. Kaya man, musik kata short, small, insignificant, practically invisible to all. Black dot in a society nga tinlo. Pharisaic nga society, mga tinlo. So, siya excluded sa bangkete para sa mga Hudyo nga iban, sa mga Fariseo nga iban. So, muna, so short siya. Tuwad mismo sa iya nga black dot, higko siya nga tao. Then, the second siguro nga karakter nga kuha natin is the mga tag-as nga mga tao, mga righteous, mga Pharisees. So, people wanted to prevent Zacchaeus to see Jesus. So, they have defect of sight. Si Zacchaeus, he wanted to see Jesus. Ang iba niya mga tao, they prevent Zacchaeus to see Jesus. Diyon, pagkatapos lain naman ang panimod ni Kristo. Here, Jesus has a limpid and pure eyes. Nakita niya Zacchaeus, Not really that Zacchaeus sees Jesus, but rather, Jesus sees Zacchaeus. So, nagsiling siya, Zacchaeus, panaog ka. He wanted to stay in the house of Zacchaeus. So, naging address niya ang ngalan ni Zacchaeus. Iba niya nga tao, wala, nag-address ang
sa ngalan Zaccheo, but simply an impure man. Pero kaya sa Zaccheo, I wanted to stay in your house. Namin, no, makatura, no? So, dahil sa mga tendency man kita, harap lang palawag natin sa mga tao, not their proper name, but rather their own negative name. For example, nabi, ara, mahaplawbog na. Ara, prostitute na. Ara, kawata na. So, damo kita gina-address, kadagis wala man nagabulig sa atong isig katao, but rather, a condemning attitude nga instead of helping them to go out from that circumstance, ginapakanubo pagid naton sila. But here, we can find Jesus addressing Zaccheo in his own name. Pagkatapos ng mga elements, makatura na mo ini. So later on, nagpagpanaog lang ni Zaccheo, nagasiling siya nga matamat na in accepting Jesus, dito nagsulod ang kaluwasan sa iya. So he wanted to give his property, katunga siya manggad. Kagsubong man, kung sino iyagin defraud, iyagin kautangan, iyagin into, ibalik niya fourfold. Tigin na pangayo man sa Leviticus chapter 5, di ba la, makaturan, simple, 20%, plus 20%. Wasing na akong kagasiling, 1 million utang ni mo, you will pay him 1,200,000. The whole price, nga ginkawat ni mo, gininto ni mo, plus 20%. So, kaya fourfold, imagine mga kauturan. So, ang iyang desire to change, to renew, ang pagbago, reparation, mo lang ginapangayo niya. So, after that, ang panimot sa kayo naglisogid, masig pa lang 180 degrees nga pagliso. Hindi 360, but 180. Half, tunga. Nga grabe gid ka, 360 kita, balik sa natural, di ba la? So, nagbago gid ako galingon. So, tapos na, may mga tao nga nag-react, ngon sa panimot ni Jesus kay Zaccheo. So, makuturan, ang istorya about Zaccheo, it talks about a beautiful implication sa aton nga kabuhi. Nga dapat ginaton nga pamalandungan kag ibutang mismo sa aton nga pagpangabuhi bilang tao. Here we can find the following implication. Number 1, God wants us to have an intimate relationship with Him. He wanted to visit our own house, our own life, aton nga kabuhi. Just like Zaccheo, I want to stay in your house. So, ang Diyos kaya mismo gali nag-reach out sa aton. Wala siya nga nagakondinar sa aton, but rather, He's reaching out nga malabutan kita, kita makakapot sa iya by simply nga nagpalapit sa aton. But kay galing tendency natin makuturan nga kita igapulo palagyo, bala? Arabang ginapalang gagabugit-bugit pa. So, He wanted to have an intimate relationship with us. Secondly, God is consistent in giving us life. Biskan pa nga pabayaan naton kabuhi nga ginhatag sa Dios, biskan pa ginapatumbahayaan naton ini, biskan pang wala naton ini ginasagod, wala naton ginapalangga, wala naton ginapalambo, sa gihapon He keeps on pouring His graces and blessings. He keeps on attaching Himself to us para kita may kabuhi sa kapupunan. Kag subong man, Zaccheo nagapahayag nga even dong manggad bala niya nga tama nakadamo, hindi sa lipay, wala sa hatag, wala mismo nagatag sa kalipay ang manggad nga napusos niya, but rather lain pagida ginalong niya. He wanted to see Jesus. May isa kastorya si Benjamin Franklin, an inventor. One day may nakita ang isa ka bayi, upod iya nga bata nga permila niya ginakigan. Nagasiling siya nga, or why do the riches of the world bring unhappiness? Ang iya nga problema ang iya nga bata nga permil ang uncontented. So nagsiling si Benjamin Franklin sa iya, niya Ario, ihatagan ko yung mga bata si Sakamansanas. Ginkwa sang bata, ginkaon. Pagkatapos sa urot, hatag naman isa. Eventually, hatag nga hatag. So nagdamo ang mansanas kay wala niya na consume. Sa iya 2 kamot, may tatlo ka mansanas. So sa uli, igduga ka isa. So nadagdag isa. So ang bata, nagibi. Yung siling si Benjamin Franklin. Niya ang makadasina, the more we accumulate, the more kita mamoblema, the more kita mangin uncontented, the more kita nga mangin unhappy. So, ang mamani si Zaccheo, buta man sa manggad, pero hindi gid makapahali pa sa iya. So, dire ginasingganan kita ni Zaccheo, nga we should use money so that we can gain salvation. Ibalik naton, gamiton naton ini sa kaayuhan, hindi ato gamiton sa kalainan, but rather, we should use is to win friends. Nga sa ulihi, amoy na ato nga jumping board para makapalangit kita. Kag subong man, si Zaccheo, ginsoklab giniya ang panimosang mayunulsulon nga tawo. So man ang ato kinahanglan mautod. Baguhon naton
kag maginursog kita sang matarong gid sa tubahan sang Dios. Nga sa gihapon, grabe gid ang pagdangop niya kung palapit niya sa aton. So those are the points that we can get into this gospel. Kag sa sini nga Domingo, ato pamalandungan, kaibutang naton sa ato nga panimuot, ang panimuot ni Zaccheo. He wanted to see Jesus. In receiving Jesus, he changed his life. He changed his life to the extent that he wanted to give all that he has para lang nga malabot niyang kabuhi nga wala sing katapusan. May God grant us a beautiful Sunday and bless us all. Madamo gid nga salamat Father Jerivel sa imo pagpaathag sang mensahe sang aton ebanghelyo sa sini nga Domingo. May God bless you sa imo mapinadayunon nga pag-upod diri sa aton programa sa tanan nga Domingo sa sining bulan sang Oktubre. Hasta sa madason, Father Jerivel. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangop kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kun paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, o kon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ipakita sa akon ang imo dalan, tuluy ako sa pagkabuhi sa kamatuoran, kay ikaw ang nagaluwa sa akon. Sa bugos nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayunon nga gugma, nga ginpakita humaling pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako nagatawag sa imo. Kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo,
has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master. Where is humanity heading? Toward what goal is it aiming? Humanity is like a great river flowing into eternity. Will it be saved? Will it be lost forever? Be a modern apostle and lead others towards heaven. The Daughters of St. Paul are missionary sisters serving the church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Mother, let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and born child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life, Mother, let me live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mga pinadayonon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Padayon kita magsuporta sa mga hilikoton sa aton dioceses kag mga parokya agud mapalapnag ang maayong balita. Hindi naton pagkalimtan ang magsimba sa sini nga Domingo. Kag aton man iampo ang aton mga kauturan nga naapektuhan gid sang bagyong Paeng. Kabay nga ang mahal nga makaako magbendisyon sa aton karon kag sa gihapon. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Henares Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan